Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Bahay nga po naman sa aton sinisuking nga matag palamati kag mga nagamonitor na karon iyang hapon. Kumusta kamo? Basi ko nakitingala ka nakibot kamo panibago na naman nga tingog ang temporaryo mag-take over sa program ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon artay hupon checking in diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri kita karon sa Huwebes nga pagpangalagad. Katapusan na ini nga Huwebes sa naunang nga bulan, petsa 27 kita. Kumusta ang inyo sining nga pagbiyahe sa mga nagahiray-hiray sa ilang mga puluyan? Oy, medyo amat-amat na pagbangon. Prepara na nga magluto dira sang palanyapunon. Na, amo na ang trabaho sa mga ginikanan sa puluyan, tikapin pa. Way man sang kabataan nga sulugaton sa eskwelahan, kay way pa man face-to-face instruction ng Department of Education. Tiara kamo inopdanay sang kabataan sa mga non-working parents. May mga negosyo, at least makagwa sila puluyan. Pero ito ang mga ginikanan na yung may trabaho ang mga kabataan na nabilin ng mga magagmay, nga mga kabataan na lang ginatinder nila. Gina-welcome taman ang mga ka-aksyon naton nga nagamonitor na karon niya nga hapon via Facebook Live kag YouTube ina sa online nga presentation naton kag sa mga on-air listeners ta karon na nga hapon. Liwat na naman kita nga magapangalagad tubtob lasais ang takna karon nga gabi. Nanong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga hapon. Kagkaroon sa ating Pangulong Dinalan. Sa mga Pangulong nga dinalan diri sa lokal nga mga balita nahibalungon tani ang update karon. Western Visayas may 40 ka new Omicron cases. Negros Occidental may 3 ka nagrensing nga ROF nga positibo sa Omicron pero subject pa sa verification. Amuning lain o galing kay ang kwano. Lihog lang ko sa patrol kay may plus report sa action dyan. Ang malain o galing kay niya sa Metro Bacolod nga mga specimen nga ginpadala dito for genome sequencing. Until now, way paghihapon na padala ang result kung may ara ginman. Ikabay pa nga wala lang sang positibo man nga kaso sang Omicron. Pero mo na ganing ginambal ko kung ang cases sa Iloilo kag other provinces sa bilog nga Region 6 nagtaas kag nagka-record asang new Omicron variante ay Pambacolod nga puwerte man nagapangduhaman hindi gani ara gid iya no sa top 3 permi kon cases ang pagambalan. Pero sugpunan ko nagkaroon na kay damo pa kita sang iga presentar sa inyo nga mga balita but for the meantime Antes siya sang situational report sa patrol, may dulong flash report sa Aksyon John Diaz may aksidente. Aksyon John, may hapon please come in. Aksyon na at isa diri ka senior citizen ang nabungguan sa isa ka Nissan Urban Escapade nga van diri sa tabok sa Bacolod North Service Terminal sining hapon.
Uy. Ang siling sitwasyon, ining van ang halin ini sa dito sa may Talisay, pasulod rin sa may Metro Bacolod, sang nabungguan. Ining isa ka senior citizen nga ginkilala action art kay Daniel Jeronimo Arisgar. Liwat na ang pangalan niya, Daniel Jeronimo Arisgar. 69 years old na ni siya, ang edad niya. And then, ini siya residente sa Barangay General Luna sa Surad sang Sagay. Klaro, ginato niya pangalan kay Subong ang kapulisan, nagahulat diri sa area, kumo nga hindi na siya madalakson na art sa ospital kung wala sang pamilya. Kay siya rin isamong Okay. 69 years old, may pilas siya sa ulo. Uy. So, dislocated ang iya diri nga tuong abaga, aksyon na art, sining aksidente. Kay, Pero may makita mga naton, first responder na nga nag-atipan sa iya. Ari na diyo, bago na nasulod na sa may ambulance ang DRMO. Okay. Ari ding first responder. Ang problema nila, ginagaan nila initial o first aid sa sulod. Galing kay amo nang ila ginalantaw subong ang pamilya bala. Kay kung dalon mo sa ospital, kinanglanon, gini mag-coordinate ano yung pamilya. Kay doon mo ng protocol na ginapatuman, abi, no? Ining Nissan Urban nga puti, ari mo din yung driver, actually, may electric din ang windshield. Sini okay doon nagtabog, kita sa may uluhan ka sa lakyan, kag medyo bulubaskog man ang impact sini, no? Si tatay nakasuksok sa blue nga polo, no? Blue nga polo ang ginasuksok sa sinarisgar subong, and then nakadlargo ini sa aksyon na art, no? Magpapatabi ang driver. Ari din driver actually isang van. Pero bakit na kabatit ang iya may mata, no, ni Arisgar. Kaya mo nang ginahulat, diri sa ang kapulisan, bakit lang may makakoordinate, dala? Kay amo na kinalanon nila nga dapat na information from the family Okay. to secure kung din dalon ang pasyente. Kasi kabalo ka naman bangod sa sining policy sa COVID-19. Okay. Pero mata, ini siya si Daniel Jeronimo Arisgar, 69 years old, sa Barangay General Luna, Surad sang Sagay Aksyon na Art. Layo-layo. Pato kung dito magaling aksyon dyan ng pamilya na, it would take time pag makaabot sila da. Oo, pero ano lang, contact lang bala Aksyon Art. Amo ning ginakulat na rin nila, no? Kasi ni Okay. Sir Brian Cordero sang Police Station number 3. Baus Toto Brian Gidagli. Oo, Sir Brian. Di dalayan ni ang bago nga patrol nila. Walang ang Inestrada patrol sang Station 3 Action na art, no? Na-establish how? Ano paano ni siya nabungguan? Pero nga lang siyang driver. Ngayon ako. Nagtabok na si Sir, no? Oo, tabok na daw. Bali, patabok sa Sir, may mapulis sa Gursugay. Mapulis sa Guy. Why so po? Wala. Pero kaya sa victim, Sir, basta may makalati yung ano? Si Daniel Jeronimo Arisgar. May sila sa Sir. Head injury, gamay man lang sir, kag sa abaga. Dislocated. Suno sa aton nga first responder daw may dislocation po, hindi pagid man nila maano ko na hindi Anong ginawa nung sumunod family yan? Tani sir, ang pamilya tani nga taga Barangay General Luna ni address mo sa Gay City, Negros Occidental. Ako na makakontak lang sa inyo. Biglang contact lang. Oo, para nga kay balo ka basi mo budeno to sa ospital kar magpagiyo mo na sila. Pero suko, Okay. ang initial is pa regional. Sir, kurasunok silang tanay kay alalayan ko lang ang driver. Sige. Sige, Sir Bry. Sir Brian Cordero, action na art, no? Amo na, ayo Adria. Sa pamilya lang, kay Ang pamilya, basi kung may numero makamuda or may ara makamuda sang cellphone number nga pwede mahatag, pwede gikamudri ka texto sa text hotline 0963-757-0874 para nga ma-facilitate nato aksyon dyan. Yes, pwede kay para ma-contact na lang si Sir Cordero, action na art, no? So, muna pinaka-latest update. Anyway, stable, mga kondisyon ni tatay. Ining victim. Why siya dala cellphone? Basi may cellphone mo siya nga pwede ta. Why? Why? Amo to ganing ginano ni Basi Sir Cordero. mga listahan bala sa cellphone da nga ara sa iya wallet tao. Gintang check, why action art? Uy, Why mga documents, ID lang kid. Amo to ang nakita dari sa iya. okay. Kaya mo na ang kabudlayan dari sang aton nga mga kapulisan, no? Kay bisan gani ang driver sang van na willing man mag-help eh. Kay bisan nga
may gamay nga head injury kag may dislocation siya nga amaga. Kaya kada naging tatapan ako. Why pa man asigurado kung wala na dislocate or basi naman ulang paglampos sa simento bla. Gani, no? Bali patabok siya, din siya nagalin dito sa may mga paradahan sang double tire. Oo, ari kami diri dampi sa padahan ka. Dira gali na tabong northbound. aksidente. Oo, sa northbound dampi. Okay. Hindi matabok sa pakadto dito pa Ceres Terminal. Sa shortcut siguro bala sa punta diri sang flyover. Uy. Pero kiti na ng alang, guro kay ti kabalo ka naman fast lane na dingadaan ng inner lane. Di way guro na lang alang, guro ay go ka-apply guro preno ining van action arts, no? Muna, flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sinagasiling sa tuturan ni mga aksyon sa rin kamang bahin sa Pinas, laboton ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Arigladong masubo ini kati 69 years old base may nagamonitor dira nga manghibata sa bahin sang syudad sang Sagay. Kung may ara ka mo mga cellphone, kag may nakakilala sining persona na bungguan sang isa ka van, sinigid lang nga hapon, please contact. Pwede ka mo katawag or ka-text diri sa amon text hotline 0963-757-0874. I'll say it again, 0963-757-0874 para nga mabuligan naton makontak si Sir Brian Cordero, no, ang investigator, traffic investigator, para at least may ara kamo sang information, mga data nga kinanglanon sa pagdala sinisaya sa ospital. Pero i-facilitate kini kay kabalo kita ti Sagay City. Medyo malayo-layo pa na para i-travel sang mga himata niya. Pas maayo nga magka-contact kamo diri para mahatagan umatag naton ang inyo cellphone number kay Sir Brian Cordero sa Police Station number 3. Muna, bisan din lang ang lugar ang aksidente, hindi kin malikawan. Apang pwede mapaiway basta nagahalong ang driver sa salakyan kag ang pedestrian. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kabay pa okay lang kay stable man lang kuno ang kondisyon ni tatay, although di may pilas sa ulo kag nagabatyag sang pagsakit sang iabaga, hindi pa ni ma-determine unless malantaw sang doktor kung bala may ara diferensya basi naman all man lang or basi may pilas dira. Balo ka map di ni bagras magduot sa imo panit, ang panit mo lang nga palitan ina ba kahapdos kung magtapik sa imo sini nga unod. Ang mga Pangulong dinalanta sugpunan ko lang jutay ang pila ka update man sa Bacolod City Government. I-check talang ni karon ha kay kon preparation iya sa natalana nga pagpatigayon sang vaccination sa mga 5 to 11 years old. Ang Bacolod City sige ang ila preparasyon. Kay kon ang national ang pamatian nato ng national government pagi sa vaccination SAR ang ila tuyo nga patigayunon ini sa palaabuton nga February 4, 2022. I-check na lang na karon na kung ano mga preparasyon sa city ha. Ipabati ko na sa inyo. Ano pagid? Mga developing stories man ang NOCPO nagpatigayon niya kaina sang Peace Covenant signing. Poderang COMELEC, ang kapulisan, kag ang mga kandidato, incumbent man, kag aspirant. Dira sa bahin sang Negros Occidental Police Provincial Office Headquarters. Sa nasyonal ang bilang madalag ko mga balita dugang nga 618 new Omicron cases na detect sa Pilipinas. NBI pag-imbestigahan ang phishing schemes patok sa mga manunudlo. Ila ka eksperto na gabay sa gobyerno nga maghimo sang pandemic exit plan.
hopefully ang ining pandemic exit plan amo na ini ang patimaan nga magatapos na ang paghalit kag ang sakripisyo nga aton ginaantos bangod sa COVID-19. Comelec nagpaandam sa mga piki nga social media accounts sa mga poll commissioners. DILG nagmando sa PNP kag LGUs nga istrikto nga sundon ng health protocol sa pagpangampanya. Kabuhusan ng Maritali sina sa gihapon sa paday ng pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Reports Afternoon Edition sa ngalan ni Action Marlon Hinovi. Pagbalik ko karon ilang kuyon ko lang ang patrol lang, ibalikan ta sila para sa situational report. Ay ara pa kita dinapit nga bisita interview karon sa DZRH. Ibabati ta inataran kag pila ka maditali man diri sa aton nga pagpangalagad. Inataran sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing, batok,
sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa nila ka mga masakit. Kangisang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong na maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kaya tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sang gadgets kangay sang cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. May gina-check pa ginang patrolo, may thank you gid kay paring Joseph Yanson. May dalabayan pagid siya, may isa pagka-aksidente along Lacson diho. Ano maning nga daw ga kariit sa hapon tiya ko na aksidente aw. Pero i-check ta lang ng patrol in a short while angot diri. Kabay pa way naman do van mangyapon to kag ambulance nano ato. Okay, nagasinumbali magunong ambulansya. Sabi ko gani ko na mo maning gin-report ni Akson dyan bagulang. Atong 69 years old nga na mungguan. May isa pagidya si paradong aksidente. Ibantayan ang update si nag-upod sa patrol with Akson John Diaz. Pero sa mga nagapamangkot bala sa ginmuno ko kay na atong pag-breakdown o kung ang listahan sa bilog nga Region 6 kon new cases sang Omicron variant ang paghambalan. Amo na ning ginabantayan sa halos kalabanan kag amo ni siya actually ang isa sang reason kun nga ang Negros Occidental wala iya magpasugot last time. Nga may aras ang pagkakas sa gina-require nga negative RT-PCR test result kung ikaw nag-travel. Finally, may mga naguluwa ng mga result kag ang breakdown sini sa Western Visayas as of January 27 or today. Karon nga adlaw, may mga local cases 30 ini ang na-record sa Iloilo City mayara 12. Iloilo Province mayara sang 2. Guimaras may isa. Aklan may isa ang Capiz. Can you imagine ang Capiz yung nagligad? Doon naga 0-0 cases na ni sila o 0-0 case. Mayara sila sang na-record nga 14. May mga ROF man nga recorded nga nag-positive sa COVID Omicron variant. Iloilo City ROF, Balipulo tanan sa Iloilo 4, Iloilo Province 1, Guimaras may 1, Aklan may 1, kag Negros Occidental may 3.
nagpabangkot ni San Uya magwa itong iya sa bakulon nga ginpadala sa genome sequencing. Sige pero bayo guro palutsuntan lang ni gandaan ng bisita tagikan sa Metro Manila para white obligasyon ho. Aksyon dyan na kung ano giman nagka-indicate lang karon na. Yari ang interview sang DZRH Manila sa aton sining pagpangalagad upod kay former Senator Loren Ligarda. Nasa ating linya na si Deputy House Speaker ng Lone District ng Antique at dating Senador Loren Ligarda. Hello po! Ito si Alex Gonzaga. Ang lodi ko ay si Loren Ligarda. Mga Repa Peeps, para sa inyo ang batas niya na libreng college education with free wifi. Para sa maliit na negosyo o MSME, may libreng kapital o puhunan. Pinondohan ni Loren Ligarda bilang financier ng Senado ang Universal Healthcare, libreng pagamot at mga katropa. Isa siyang alamat sa pangangalaga ng kalikasan. Lodi talaga kita, Loren! This is a paid advertisement. Damdaming bayan. At, good morning din sa ating mga listeners sa radyo natin. At naroon si Senator Loren Ligarda, ang dating senador. At alam po niyo mga kaibigan, controversial ang aksyon ngayon ginagawa ng Department of Agriculture na mag-i-import na po tayo mga kaibigan ng 60 ba o 600,000 metric tons na isda? Mukhang 60 Edniel. Anyway, alamin nga natin kung ilang nga ba, ha? Ayan, ang sabi ng Department of Agriculture ay mag-import po daw tayo ng isda dahil kulang ang supply natin. Senator Loren Ligarda, magandang umaga po sa inyo, Senator. Mayad ng aga, kanito yan mayong bunta. Good morning, maganda umaga sa iyo, Deo, at sa lahat na nakikinig. Yes, binabati ko rin mga nakikinig ng radyo natin sa lahat ng sulok ng ating Pilipinas. At Senator, napansin nyo, kayo po ay umaksyon, hindi sumang-ayon dito sa gagawin ng Department of Agriculture na mag-i-import ng isda. Ayan. Ano po ba sa tingin ninyo, Senator? Kasi alam po namin, nag-file po kayo ng House Resolution number 2472 para dito sa importasyon ng isda. Ayan. Sang-ayon po ba kayo o hindi po, Senator Loren, ma'am? Opo, ang ating bansa ang ikalima sa may pinakamahabang coastline sa mundo. Tayo rin ay pinakamalaking rich marine biodiversity. Di ko po lubos maisip ang ginawang importasyon ng DA-BIFAR bilang kasagutan sa sinasabing supply shortage ng ating bansa sa isda. Ang decline po sa ating fisheries na production mula sa 1.016.46 metric tons, yung tamang measure noong 2020 na bumaba ng negative 2.1% sa third quarter ng 2021 o katumbas ng 995.47 metric tons ay siguro may ugnay natin sa overfishing at destruction ng ating marine environment at yung illegal or unreported at unregulated fishing activities. So, nakakabahala rin po ang pagtaas ng importasyon ng mga isda noong Mayo noong 2020 at hanggang August noong 2020 at 380 containers po na import ang mga isda kagaya ng gulunggong, mackerel, moonfish, iba pang isda na kasama sa majority ng mga huli ng ating marginalized fisher folk. So gusto ko rin pong ipahayag na yung issuance ng DA Special Order 1077 ay nagbibigay daan sa pagtaas ng importasyon ng mga isda. And the issuance also violated the Fisheries Administrative Order 195 of 1999 dahil karamihan po sa mga imported na isdang ito ay naibenta sa mga local wet market. Nakakasira po ito sa kabuhayan ng ating mga small-scale fisher folks. At sa kabila po ng pahayag ng DA na kailangan natin mag-import ng isda, hindi po ito ang solusyon para po makamit yung demand ng fish supply para sa first quarter ng 2022. Ito po sa tingin ko po ay band-aid solution sa isang malawakang problema na matagal na dapat i-address ang pagbibigay
ng sapat na suporta sa ating mga small-scale fisher folks. Gaya po ng mga nabagyong Odette, kausap ko si Governor Kakabag-aw ng Dinagat, ang kailangan ng mga fisher folk ay bangka. Magbigay po ang bangka. Kaya tumawag po kami sa BIFAR para po magbigay ng fiberglass fishing boats gaya ng ginawa ko po sa aking lalawigan Antique sa mga nakaraang taon. At dahil sa suporta ko po sa fishery sector, sa small-scale fishers, ay tumaas po ng 9.15% noong 2020 pagdating po sa fishery sector ng Antique. At ang aming probinsya ay may tuna highway na tinatawag sa Region 6. Tuna At highway. noong 2020, opo, highway ng tuna sa karagatan po. Yung sabihin, ang yaman po at ganun sa aming karagatan kasi coastal communities po kami. Meron pong naitala na basta ang laki, hindi ko naman memorya kung ilang metric tons sa mga huli ng tuna at ang Antique rin po ay isa sa mga top seaweed producers ng Region 6. Ano pong ibig sabihin? Pag ito po'y natulungan natin ang fishery sector, pag naalagaan po natin ang ating mga small-scale fisher folk, ay tataas po ang positive growth po ang fishery sector para po masiguro din. Sana bigyan ng facilities, Fisherman's Wharf. Binigyan po natin isang bayan ng Fisherman's Wharf sa bayan ng Tibiao. Nagtayo po tayo ng 12 community fish landing centers sa ilalim din ng BIFAR sa buong probinsya. May mga docking area po at refuge ng mga fishing boats sa small-scale fishing vessels sa panahon po ng bagyo. Yun ang dapat gawin at nagbibigay po tayo ng engine, ng underwater fittings, ng fishing gear mula pa po ng 2017 hanggang 2020. Kaya tinanong ko sa aming OIC ng BIFAR at sa aming DA province, sabi ko, ano ang ating level? Talaga ba may shortage? Hindi pa ho, ma'am. Tayo nga ay oversupply at tayo nag-supply sa panay. Oo. So sabi ko, paano yung pag-import? Naku po, maaapektuhan po yung mga presyo ng ating ano. So talagang coming from a province po na fish producing province, mga fisher folks po. At sa Malabon din ako napanganak at Malabon na Botas, doon din may mga fish port po. So alam natin yung hinanaing, pangangailangan ng mga mangingisda, ang kailangan nila bangka, lambat, fishing gear. Kailangan po nila mga, let's say, pagandahin ng port. Kailangan po nila lessen the pollution sa ating katubigan, karagatan. Hindi po importation na itampak sa kanila. So, Senator Loren, ma'am, may order na po ang DA, Secretary Darna, umangkat nga ng isda. So, tapos sinasabi ng fishermen, wala namang kakulangan ng supply. So, ano po ang gagawin nyo ngayon? Pipigilan po, paano pipigilan ang importation ng isda? Well, bilang isang lawmaker, ang kaya kong gawin lang ay mag-file the resolution para mag-investigation sa Agriculture at Fisheries Committee tungkol dito at sana'y makinig ang Executive Department, ang DA, sa hindi lang naman tinig ko, pero marami tinig ng marami po. Para ang solusyon ay hindi lang para sa ngayon, kundi para sa mga darating na buwan at taon pa rin. May time pa po para ipatawag si Secretary Dara sa Kongreso, Deputy Speaker Ligarda, ma'am? Tingin ko po, Zoom lang naman yan eh. Tawag naman po yan eh. Kasi sa ating kaalaman din po, siguro confirm na lang niya kung meron pa pong maraming frozen fish sa cold storage sa previous importation. But hindi lang po yun ang gamitin kaysa po mag-angkat ng muli ay talagang maapektuhan. Parang pinapatay na natin ang small fisher folks dahil po sila nga ay apektado na sa panahon ng pandemya. Hindi ba dapat ang ibigay natin ay bulig, tulong, suporta at supplemental income, hindi ang ating bigay sa kanila ay importation na maaapektuhan ang kanilang sole source of livelihood. At bilang kinatawan po na Antique, Senator Loren, ma'am, paano na nasisiguro na mabibigyan naman ng proteksyon ang fisheries industry sa Antique at mga karating probinsya? Opo, yung pagbibigay po ng fiberglass fishing boats, malaking tulong po yun. Yung pagbibigay po ng supplemental income sa pamilya ng mga fisher folks, malaking tulong po yun. Ito po'y nagawa na natin at kaya pang gawin. Yung ating din pag-promote ng mga traditional fishing methods, kaya sa amin sa Pandan, sa aking hometown, linonch po natin yung lambaklad sa ilalim ng BIFAR sa Pandan para po matulungan yung mga marginal fishers na
mapalago ang kanilang mga kita sa pamamagitan po ng pagbibigay ng lambaklad fishing net. Ito po isang traditional na fishing method po na ito na makakatulong para po mailayo ang ating mga mangingisda sa paggamit ng dinamita at cyanide fishing. So, sa bawat lugar, may mga traditional forms of fishing. Let us promote that parte pa ng ating kultura. At maliban dyan nga, may mga shared services facilities gaya ng ginawa ko po rin po sa Antique. May fish processing, nagbigay po tayo ng coaching sessions para po ma-improve yung kalidad ng kanilang seafood product. Sa amin, nagturo pa ng fish embutido, fish tocino, fish tapa, yung processed foods para po may ibang pagkakakitaan, may value added, so to speak, ang ating mga fisher folk. Yeah. So marami pong maaring sustainable livelihood program aside from importation. Senator Loren, ma'am, maraming salamat at advance happy birthday. Birthday niyo pala bukas. Happy birthday po sa inyo. Maraming salamat. Sana po nasa ligtas kayong kalagayan. Madamo din na salamat. Yes, thank you very much po, Ma'am Loren, Deputy House Speaker, Lone District na Antique at dating Senador Loren Legarda. Maraming salamat po at muli, happy birthday. Hello po! Ito si Alex Gonzaga. Ang lodi ko ay si Lonen Ligarda. Mga Repa Peeps, para sa inyo ang batas niya na libreng college education with free Wi-Fi. Para sa maliit na negosyo o MSME, may libreng kapital o puhunan. Pinondohan ni Loren Ligarda bilang finance chair ng Senado ang Universal Healthcare, libreng pagamot at mga katropa. Isa siyang alamat sa pangangalaga ng kalikasan. Lodi talaga kita, Loren! This is a paid advertisement. Damdamin Bayan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radyo. Ariglado, salamat gid DZRH sa Metro Manila. Alas 5:40 na Action Radio Philippine Standard Time. Grabe yung mga flash report sa mga patrol. Confirm gid man to kay may aras ang ginahatag sa atong information kay ina si paring Joseph Ianson. Thank you gid paring Joseph. Ari naman liwat pa ni Baguho. Aksidente man gyapon aksyon dyan, please come in. Aksyon na isa ka vehicular accident ang naglugtad sinigla mga hapon. Diri sa ginsangan sa dalan na Lacson kag dalan Hernaes kung saan involved sining aksidente. Ining tatlo tanan ka mga salakyan aksyon art. Una diri ang ambulance ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office o ko na DRRMO. Kag ining isa ka van, no? Isa ka van ini siya nga nagaduag sang silver. Pero hindi naman palayo, okay? Kaya madula ito signal. Isa ka gray nga may plate number GAL 4744. Kag isa ka di pasayang nga jeepney nga may ruta Takuling downtown area. Okay. No? Manong ikaw yung driver? Ikaw yung driver, oh, so jeep. Ano tabugin na nga? Stop naman lang kami, ha? Stop na kami, tapos may gapadulong ambulansya. Okay. Ining private ni nga nga hindi 350. Ara na siya sa tunga. Kay may ginasundan sa mo, may ginasundan man sa nga isa ka private. Kaso kay ang ambulansya bala tungod sang kada sigon niya. Wala na guro makontrol niya. Kung haling ka libertad. Oh. Kung ka na dampi. Ari kay sunga ko na. Undo gini saya. Stop gini saya wala na. Ang ambulansya dinalin dito sa may dire sa Lacson Extension pakadto to. Ang ining van niya din. Dire sa may ng Niblang Hernaes ni pakadto pa halibay-bay. Oo. Tapos nagtabog lang niya simo ang van. Oo nagtabog lang sa pagkabunggo sa ambulansya nagligid ni pakadto sakon. Uy. Ano mas silang kaligid? Ano nung nilibot-libot sa sakyan? O nagbalintong gid siya nga balintong pakadto di sa akon nga sakyan mo nga nalabot ya ko. Wala may nagtabog ng mga pasyente. Kahit susunod, wala man. Duha man lang sila, ang duha niya kapasero. Oo. Ang pasero ko, 4 ka bilog, may isa sa front seat, sa singgitan, gani ang pakadto pa lang niyo, gano ni mo, duga, lulupad na pakadto di samo, no? Dasik lang. Oo, dasik gid ya. Dasik gid, grabing impact, isipab lang nga nagligid siya, oh.
Pakadto dire, ang pasahero ko sa frontit nga bahay kisinggitan. Kanta na ang pamatanon ta. Pero kung ikaw palang tawon, dasig ning lakat ka para sa ina. Hindi na, anang nakalampas na ni saya. Galing kaya ang ambulansya, bungod nga dasig iadlagan, nalabot ni siya. Amo na pagkalabot sa iya, siya yung naglabog pa kadto sa akon. Kung imo galing ng paglantaw, ari na diga nakatabok na di ang Ang van, no, amo na nga igo sang bunggo sa ini, sunga na. Butsi ko na nagbunggo gidya ang ambulan. Ano ngalan mo kanino? Si Junjun Navarro, Sila na may edad lang? 45. 45. Kamusta ka mo ya? Damo ka pasero kina? 4 kabilog sa likod, isa sa front seat. Wala man sa may dami lamaan. Wala man bro, wala ko din ko panaog eh, grabe tungkol sa kulba, grabe man kurog ko eh. Kuplang urog ko until ko makapanaog sa lakyan. Daw na, daw na ako nga na. Bro, pasalamat ko kay lantaw kong lawas ko, daw wala man sang samad, daw wala man kubla sang may na-damage sa akon. Mga pasero mo yan o? Wala man. Naman lang to, man transfer naman lang sila kasi nagapala uli na mo. Nung kita mo kuno kayo, yung mga damage, mo, gid na yung mga pilason sulot. Why na eh, kaya ang attention ko sa akon na ikaw galingon ko ang paglantaw ko, uli ko na nakita ka mo na ning damage ng flakyan ko yaw. Grabe. Action na art, no? Amo po ang napadyan naton. Ining si Mr. Junjun Navarro. Sir Jun, pila na edad mo, no? Pila edad mo, no? 45. 40 ka din ka? Takuling. Pintibilya, lapit ko na sa Radyo Bandira. Okay. Lapit na taga Pontevedra, sa Pontevedra, Barangay Takuling Action na sa Ngapon, Barangay Takuling, no? Action dyan, pwede ma-establish. Di ni halin ng ambulansya, yaman? Amo pang hambal kay ina, sining ni Sir Junjun Navarro, nakita niya ang ambulance nga ini, bisan nga ang iya karong posisyon, dito siya nagatuon sa may Southern Negros. Pero according kay Sir Junjun Navarro, siya nakita, ining ambulance halini sa dikto sa may southern part sang Bacolod, and then pakadto ni siya pa northern portion sang syudad. And then na-joke ni kabalo na makita ko may mga emergency, no? Tiyang ambulance, sige man yung pagtabok sa dalan. Siguro, bisan nag, sige ng pagtabok sa intersection, timing na nabot yung balang van nga ini, nga ang van naman, halin dito sa NOHS, balang area, pakadto sa Libertad. Okay. Amo to nga ang nalabot niya, ang tunga gitang van, kay kung makita na to ng action art, dari sa may passenger side dampi ang damage, ang gupi. Sa nga sininga van, sa tunga-tunga, gidya ka van mismo. Grabe. Dura ang may damage. So, matugod sa bangod sang impact, according kay Sir Junjun Navarro, nagbalintong, no, nagtiyog, natumba, ining van. Sus! Yan nalabot. Sa tubangan, sining iya ginaman na yung salakyan, Action Rex. Pero, kumusta? May mga kunduwatong pasayro, kumusta ang sitwasyon na to? Okay, sige. Action art according kay na sa nakuha na ito statement sa kapulisan, ginigagadala sa may malapit nga ospital, ining duwa ka mga sakay, no, sining van, pero tiyang driver, ari may isa ka driver nga ari sa sulod sining ambulance subong, no, sang Bacolod City, DRRMO. Actually, ari di si Dr. Fornan. Okay. Mo kini-check ko kung dati Dr. Pinan, ari sulod ng salakyan, o kung nag-responde di siya matapos sa may baluan ining aksidente nga nagluntad sinig lamang nga hapon. Ginapayta ko sa rin siya eh. Yung si Dr. Fornan man, ari sa kaina mong nakitaan na itong aksyon na art sa lugar mismo sinig nga hapon. Ari na nakabot dari ang iya ka emergency response services nga tadano sa nga DRRM mo kay amo ni guro ang ilang mabulig bala para makuha. Nung ang driver sang ari nung wala di. Ato to? Okay. Ari gina. Ano wangon? Okay. Check sa dito may tabok ko. Ining driver sining may kaway siya damage siya? Why siguro. Ari slot sang ambulance. May isa ka babae, minor pa, may minor injury, no, sa sulod nga, sa sulod ang action na arta. Ang ambulansya, naku damage siya? Ang sa din? Ambulansya? Ambulansya ang iya, dari nga sa may makina damte, ang tabon, kag ang do bumper, yes, dalom, na kakas, no, na guba action na arta. Pre. Sige.
naguba ining iyang bumper, and then may mga damages man siya sa goma dampi action art. Ining van naman niya, wasak ining iyang windshield. Actually, tabon sang goma yan, nagkaratabog man diri ka na iskilid sandalan. Uy. And then, ang iya diri sa may kilid din mismo, no? Sining salakyan, ang van, diri ka gupi, giniya. Di lang kaya ka di gupi, gini siya. Bangod siguro, balas ang impact, no? Sining accident, di ka nagbuntad sining hapon. And bangod sining accident, nagtugas ang perte, kabugat ng trapiko, makon mo nagapinunsok ang salakyan sa tanan nga direksyon na. Di dapat i-divert na lang na tani na hindi na pasudlong ng iban? Temporarily, gani, no? Ining center lane, wala nila ginapagyan. Ginamano-mano, dire ka mga taga-traffic authority office o kanditaw, ining pagkatag sang directive, no? In term of traffic situation ang paghambalan aksyon na art. Ayun ko daliwat ba kung may caption kita na butang, no? Kaya wala ko ginanabutang ang caption natin nga live. Okay. Pero anyways, sa subong nga matanion, gina-check na pa diri, inisap lang nga report nga ito na baton do duha ka mga persona ang injured. Okay. O kung pinason, kini nga gawdalas sa pinakamalapit ng ospital, diri man sa may syudad sa Bacolod. Ang ibang karon nga update, ibalo naton, gikan sa aton nga mga otoridad, aksyon na art. Kaya di subong ginatingwaan nila, wala nga mapahigad, inianay ang ambulance para maligawahan ang dalan, kag magbalik sa normal na amat-amat ining lakat sa trapiko aksyon na art, no? Tiksuran ka rin Anyway, sa subong, ginatulod nila, tulod na lang nila, kay do budla, hindi guro nila dali sa mapandar, no? So, gintulod nila action art ining ambulance para mapahigat nila. Makita Andres sa ton nga live, subong gid lamang hapon. May mga lang galing, may mga buk lang nga mga kristal. Amo lang ginatinwaan nila dito subong matinluan ang tuwa sandalan kay kabudlay man sa mga salakyang iban. Karon update naton dugang during investigation balo naton from police station number 6 ning area mong kay ari di siya sa may left side ko baka to sa Libertad. So ang left side nga ini automatically iyan ka police station number 6. Okay. Ang right side na di iyan di ka police station number 1. Okay, isa ko pag iniya pilo gini kay tunga sandalan diri sa may Lacson na di ang nagatunga, no? So during place of accident this area gid ka police station number 1 action Okay. So, pa man ang pinakauling update, sitwasyon sa ring aksidente, nagulat sa ring ginamang hapon na involvado, 3 ka mga salakyan, isa rin ka di pasay ng salakyan, isa ka van kag ang ambulance sa DRRMO mga ka-aksyon. Flash report, gikan sa patrol, ang taglibot sa mga production dyan diya, sinagasiling sa tuturan ng mga ka-aksyon, sa ring ka mangyamahin sa Pinas, laboton ka sa mabalita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Di kakita, second in a row nga nagluntad nga aksidente, sinigid lamang hapon. Mga detalye kompleto sa nakapagdayday karon ka update sa mga pasyente o kung biktima nga na-injured, bantayan diri sa Action Radio Bacolod, alas 5:52. Mga ka-aksyon. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako ba si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical
Nag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni Diya kay daw, daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon. Action Reports Afternoon Edition. Tiari na ta sa inangano, dungka kita. Why kita makatalakay pila ka mga balitaan ta karon nga hapon, karon na lang sa Action Firing Line with Action Boy Duran. May hapon dira kay Maring Iba Sangko, Alma Carcido, John Bert Parcon, Christopher John Reyes sa Patsuro, harapan na paring Raymond Alarcon Sagal Jr. Ray Rose Bala Sabas kag Imbong do Campo mayong hapon man. Ma'am Vanessa kag Doc Matt Mayo, Sir Milili Oligo, thank you for supporting. Why at a time diri sa aton sini nga pagpangalagad sa ngalan sang inyo regular anchorman, Action Marlon Hinovia. Ako naman Action Artayhupon, thank you for joining the show. Mga ka-action, din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!